Kapitulo 10, versikulo 1, tubtob sa 5. Siling ni Apostol Pablo, ako buot, mga kuturan, nga may baluan ninyo nga ang tanan ta nga ginikanan nagpaidalom sa panganod. Kag tanan nagtabok sa dagat. Kag ang tanan kay Moises ginbautisuhan sa panganod kag sa dagat. Kag ang tanan nagkaon sang amuman nga pagkaon nga espirituhanon. Kag ang tanan nga nag-inom sang amuman nga ilimnon nga espirituhanon. Kay nag-inom sila sa igang nga espirituhanon nga si Kristo. Walay sapayan nga sa kalabanan sa ila ang Dios wala mahamuot kay gipanglaglag sila sa kamingawan. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa sining nga bahin sa balan kasulatan abyan nga aton ginbasa. Aton hambalan karon ining trabaho sang Dios sa mga Kristohanon sa karon nga panahon sugod sa New Testament tubtob sa aton nga panag-on. Patinaw ini sang Ginoo pinaagi ni Apostol Pablo nanungod sang ginbuhat ni Kristo Jesus. Iya nga gingamit ang inagihan kag eksperyensya sa mga katawan sang Israel sang ginpagwa sila sang Ginoo halin sa Ehipto pinaagi sa gahom sang Dios. Now ang una, ang mga Israelinhon nahimo nga ulipon dito sa Ehipto. Sa tapos nga napatay si Joseph, napatay man ang Pharaoh o kunang hari sang Ehipto, kag nagbulos ang hari sang Ehipto, ang Pharaoh sang Ehipto, nga kontra na niya ang mga Israelites. Ginhimo niya nga mga ulipon o slaves ang mga Israelites. So ining ilang nga eksperyensya abyan dito sa Ehipto, nagalaragway ini nanungod sang mga katawhan sa mga makasala nga sila ulipon sang sala, sang bisyo, ulipon sang sayop nga mga pagtulunan o doktrina. Nga mo ini ang naghugakom sa mga panguna-una kag mga tagipuson sa masiling naton mga ignorante naton nga mga kaupod nga mga katawhan bisan pa diri sa Pilipinas. Hindi bala nga isa sa mga kabangdanan kung nga ulipon kita tungod sa aton pagka ignorante. Tungod kay wala kita nakahibalo sang kamatuoran. Amo gani nga si Ginoong Hesus nagsiling sa 1 kapitulo 8, 31-32. Kag kamo makahibalo sang kamatuoran, kag ang kamatuoran magahatag sa inyo sang kahilwayan. So ining mga katawan sang Ehipto nga naulipon, mga katawan sa Israel naulipon dito sa Ehipto, nagalaragway ini sa mga makasasala sa aton panag-on karon. Nga sila naulipon sang sala, naulipon sila sang deception, naulipon sila ni Satanas o sa bisyo, kabisan ano pa nga kalautan nga nagadumala kag nagapugong sa mga katawhan. Apang sa panahon nga sila nakakilala kay Kristo Jesus, naangkon nila ang paghangop, ang kamatuoran, na-eksperyensyahan nila ang matuod nga kailwayan. And ye shall know the truth, and the truth shall set you free. Ang sunod aton makita, subong nga ang mga katawhan sang Israel, nagkaon sila sang mana. Ang meaning sang mana, what is this? Halin sa langit. Kag nag-inom sila sang tubig nga ginhatag sang Dios. Amuman ang mga Kristohanon nakakaon sang espirituhanon nga pagkaon
the bread of life, the Lord Jesus Christ. Siya ang tinapay sang kabuhi. Ano ang buot silingon sa sinang phrase o sa proclamation ni Jesus Christ na nungod siya kaugalingon nga I am the bread of life that cometh down from heaven? Una, nga si Ginoong Hesus amo ang makahimuno, amo ang makabulong sang kagutom sa espirituhanon nga bahin sang aton nga pagluntad kag sa aton nga pagpangabuhi. There is no satisfaction and fulfillment apart from the Lord Jesus Christ, who is the bread of life, who came down from heaven and presented himself as the source of satisfaction and fulfillment in life. Subo nga mga katawhan sang Israel, nakagwa sa Ehipto, nakaangkon sila sang kailwayan, kag dito sa kahanayakan, dito sa wilderness, sila nakakaon sang mana, kag sila nakainom sang tubig, kalin sa Ginoo. Amuman ang mga Kristohanon, sila nakaangkon sang tinapay sang kabuhi nga mo si Ginoong Hesus. Siyang makahatag sang kabulusgan, sang kahulugan sa kabuhi, sang kalipay, sang katumanan sa kabuhi. Abyan, ining kagutom, kag ining kabulusgan, hindi lang na kagutom sa aton tiyan. Hindi lang kabulusgan sa aton tiyan. Sa espirituhanon nga bahin sang istorya, may espirituhanon kita nga kagutom. Kag ara ginapresentar sa aton Ginoo ang espirituhanon nga kabulusgan nga si Hesus lang ang makahatag. Nag-inom sila sang tubig. Ang tubig siling sa balahan kasulatan, ara dira sa balahan nga espiritu nga pinaagi sa aton will flow living water through us. The Holy Spirit can use us to be a channel of blessings to others. That through us, by the help of the Holy Spirit, can help others, can even satisfy the longings and the desires of our fellow brothers and sisters in Christ. And even